Apod nato na sa nga palatuntunan ang CDRRMO nga si Dr. Mary Jean Ortizo. Doc Ortizo, mayong nga gabi si Action Marlon diri sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi ng Action Action Marlon. Marlon kag Aha. sa nagapamati nga sa Action Radio maayong gabi sa Yes. tanan. Importante ni Doc Ortizo nga anunsyo sang imo sa nga talatapan this afternoon. May temporary closure nga ipatuman dara sa overflow bridge. Doc, anong rason sa di? Ang rason sa pagsira sang aton nga overflow sa between Maaw and going to Barangay Bakong Mhm. kay ang pagtaas or ang tubig nga nagaagi sa aton nga overflow no ng nagtaas ang Taas. nga due to heavy rain sa aton nga mga upland barangay Aha. kag nag-overflow ini nga rason nga mabudlay ang pag-agi sang aton nga mga motorista Mhm. kag in temporary close nato ini para sa ilang seguridad. Aha. No, ano gid oras Doc Ortizo nag-umpisa ang pagsaka sang tubig based sa monitoring ninyo? Based sa monitoring namon no ng um, nagsaka ini mga before 5 PM kaina no Aha. kay ang aton nga opisina may ara dito nga satellite office sa Barangay Maaw Aha. no so amo ni ang mga tawo nato nag-inform sa aton kaina nga nagtaas ang tubig sa overflow nga hindi na pwede maagyan especially nga ang mga tawo dira nga portion sang aton nga city ng Aha. labanan naga-tricycle kag motor so nakigangot kami sa Barangay Maaw nga DRRM committee no sa kay kapitan dito gahaton kag ini siya nagpadala sang iya nga mga tano dito nga nagbantay no nga siguruduhon nga wala may mag-cross nga mga motorista until nga magnubo na ining tubig sa overflow kag si Mayor Mayor Nico Yulo mando man sa aton nga city engineers nga mag inspection was sang ina nga lugar kay laban na siya nga rason nga naga-overflow man gid na kay wala labot sang heavy rain sa babaw. Mhm. Ang syempre ang nagakadala bala nga mga kahoy, mga bato amo na siya nga hindi na mayo mag-drain ang tubig. Aha. Magsiling kita, Doc, nga overflowing water level, nagalapaw na gini siya sa alagyan mismo, sa dalan mismo, simentado nga taytay. Oo. Kag delikado sir, na siya kung maglabay ang salakyan, masulob ng tubig sa sulod salakyan. Oo, kag Ah. madalagid siya sa pakadto sa aton Mm. nga suba. Aha. Okay. So, ang masami nagalabay dira nga mga motorista, may ara sila pwede iban nga dalan nga agyan man. Basically, ang amo ginayang pinaka shortest ka alagyan Aha. pakadto sa Barangay Bakong, no? Mhm. Pero may ara pag kita sila yung alagyan kung between Mailom and Bakong pero Aha. iniya mo niyang mas malapit ni sa ilang mga alagyan. Aha. Kag usually kung magtahaw naman ang 1 to 2 hours nubo na gid man or nagauntat na gid man ang ulan. Okay. So kahulat na gid kita nga safe na ang ina nga lugar para agyan pang aton ng mga motorista kag may nakabantay man kita nga mga tanod. Yes, kagagapati kita, Dok, nga hindi gid man ni siguro manaubigan, hindi din magagabihan, mga mention mo, 2 ka oras, masabsay ba ng tubig, malabyan naman liwat sa mga motorista. O galing, ginapatuman lang sa city government sa Bago City ang safety sa mga motorista, no? Para at least masiguro bala. Kung way man lang, Dok, sa importante, guro nga katuan, standby lang na yan, no? Wala ton tala magsabsay ng tubig. Oo, great Ah. Axon Marlon kag Ah. amo na gani nga ginapaalinto naton through the City Bridge kag sa ano man sa aton nga Facebook account sa Bago DRRM Aha. kay para ang mga motorista naton kag mga nagabiyahe
ma-warn na nga daan nga may posible nga madelayed ang ilang nga pagpauli. Aha. Ang primordial gid ra ang ilang nga safety. Yes. By the way, kay na Dok, monitoring nyo, damol man ang ulan sa Bago City, kay nasa hapon? Ang usually kay ang gathering na bala sa aton nga mga suba halina sa Aplan Barangay kag kada hapon nga naga-ulan gid siya matudo mga 1 to 2 hours sa aton Aplan Barangay. Amo na nga rason nga nagadaludo gid siya ang tubig. Aha. Sige. Doc, Meridian Otizo, Doc, thank you, good Doc, importante ni para nga at least mabalaan sa mga motorista nga masami nga nagalabay dira sa area. Doc Ortizo, ma'am, thank you, good. Salamat gid Action Marlon, may gabi sa tanan. Action Firing Line.